aton nga Ginoo nagahigugma sa aton, ang iya pagpalangga waay sang tupong, bisan ang iya kabuhi ginhalad sa tanan, agud lang maangkunta ang kahilwayan, iya nga ginantos ang mga kasakitan, bangod sang paghigugma sa aton tanan. Anong aton ibalos sa kaayos ang Dios, kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayos ang Dios, kundi alagaran si Jesus. Ang aton kasalanan iya nga ginbayaran, sa iya nga kamatayon kita may kadalagan, gani kauturan hindi pagkalipatan, kung hindi sa iya kita waay kaluwasan. Anong aton ibalos sa kaayos ang Dios, kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayos ang Dios, kundi alagaran si Jesus. Ang paghigugma sang aton nga Ginoo waay nagabag-o sa akon kag sa imo. Anong aton ibalos sa kaayos ang Dios, kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayos ang Dios, kundi alagaran si Jesus, kundi alagaran si Jesus, kundi alagaran si Jesus.